Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Oktubre 5 tuig 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian bagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Pamilya ni Rolly Ray Alejo nagpangayo sang pasaylo. Memo sang DILG National angod sa pagkumpiskar sa driver's license nagtugas ang confusion. Sa balita national, Senadora Padilla nagnegatibo sa drug test. I may change tutukan ni Presidente Marcos. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis anak, ano nang nauya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kung wais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:14 tagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nagapangayos ang pasaylo ang pamilya Alejo kay Kylie Nicole Monticado ang biker nga ginpainom sang tubig galin sa ginpatugban sang Carabao. Tinalikdan nga Domingo kaduman man sang first balik home XC Ray sa may barangay Alangilan syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Fatima Eloy ni Rolly Ray emosyonal kag apektadong iyang bata bangod sa kahadlok tugas sa mga pagpamahog nga labaton pagiman sa social media. Nagapati si Fatima nga nadala lamang si Rolly Ray sa kasadyahan sang palumba kag hindi hungod ang pagpainom sang tubig gikan sa sapa. Nagapati man ang Iloy nga magaserbi ning eleksyon siya nga bata kag nagpasalig nga hindi na masulit ang among hitabo. Nagapangayo man sang pasaylo si Fatima sa pamilya Monticado kag sa organizer sang first balik home XC race sa angot sa insidente. Nagapangayo gid ko sang pasaylo kay Madam Kylie, nagapangayo gid ko sang pasensya. Amo gid na ang akon nga sincerely ko gid nga pasensya, nagapangayo gid ko kag sa bata ko man nga nagapangayo gid siya sang pasensya gid sa imo. Nabatian ang tingog ni Fatima ang Iloy ni Rolly Ray. Sa iban nga balita lokal, nagpangayo pa sang klarifikasyon ang DILG sa Bacolod sa ginpapanaog nga Memorandum Circular sang DILG National nga LTO lamang ang ginatugutan nga magkumpiskar sang driver's license. Ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Mardat Madayag, nabato na nila ang memo pero mayara sang confusion rason nga ila pa ginahulat ang klarifikasyon sang DILG Region 6. Suno kay may madayag ang Bacolod kag Iloilo City ang pareho nga may ordinansa nga naga-deputize sa traffic enforcer. Sa bahin ni Bitaw Head Major Junjel Iba, wala pa sila sa nga may nabato nga komunikasyon gikan sa DILG. Base sa Memorandum Circular nga gin-issue ng DILG Secretary Benhur Abalos, napetsahan Setyembre 14, ang LGU pwede maka-issue sang citation ticket pero LTO lamang kag ila deputized agents ang makakompiskar sang lisensya. Sa iban nga balita lokal, nagapadawin karon ang Bacolod City Legal Office sa pag-issue sang notisya nga nagapangabay sang voluntary closure sa 61 ka mga water filling stations nga wala sang sanitary kag business permits. Ginpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga magahulat ang syudad sang resulta sang water analysis kag sanitary permits sang natungdan nga mga negosyo. Ginpathag ni Ting nga may poder ang syudad nga ipasara ang mga negosyo pero magahatag sila sang konsiderasyon. Ginpahayag pa sini nga luyag masiguro sang LGU nga ma-comply sa mga water refilling station ang ila sanitary permit para masiguro man nga matinlo kag hindi makahalit sa ila customer ang ginabaligya nga tubig. Kung madumduman, una na gin-intensify sa Bacolod City Health Office ang monitoring kag inspection sa mga water refilling station sa Bacolod matapos ma-record ang unang kaso sang kolera sa syudad pero recovered na. Kung receive kami pangatag, oo, sang notice, sang abon letter na kinapangabay lang sila na voluntary closure lang anay sila, dayon ano sila sanitary permit. Nabatian na si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga tugtog duha ka tuig ang pinakamalawig nga extension sa compromise agreement sa pila ka mga negosyante sa Manukan Country nga may utang sa syudad. Suno kay Ting sa tion nga mapaslawan sa pagsunod sa compromise agreement, may posibilidad nga ipasira na sang syudad ang may harap pa sang balanse. Ginklaro ni Ting nga hindi palarehas ang compromise agreement sang 15 ka mga stall o
o kung sa mga stalls. Depende sa ilang balanse kangay sang 2 ka tuig nga extension sa pagbayad. Sana hibaluan balik na sa normal ang operasyon sa mga negosyo sa Manukan Country matapos ginisyuhan sang closure order bangod wala nakabayad. Sa dugang pang balita lokal, pilaso ng isa ka babae matapos ginbuno sa isa ka senior citizen sa may Purok 1 Barangay Gilhulngan na Banwas ang Kawayan mga pasado alas 4 sang hapon kahapon nga adlaw Oktubre 4. Ginkilalang biktima kay Jalil Tabuhara, 49 anyos, samtang suspect naman ginkilala kay Jobito Cantire, 74 anyos, sa kagpareho man nga residente sang Purok 1 Barangay Gilhungan sa among Banwa. Ginpahayag ni Police Major Gary Allen Risumang Hepe sing Kawayan PNP, nagakaon sang tempura si Tabuhara sa kilid sing ilang balay sang nagpalapit si Cantire. Sa wala may balon nga rason ginbuno ni Cantire si Tabuhara apang ini ang nakalikaw. Naagaw ni Tabuhara ang kutsilyo apang ini ang ginbutong ni Cantire kag napilasan ng biktima sa kamot kag walang mata. Ginpahayag sang Hepe nga ginaligara may problema sa paminsaron si Cantire kag wala man sila sang daan nga away sang biktima. Sa karon, preso ang suspect sa may custodial facilities ng Kawayan PNP, samtang ginaulat pang desisyon sang pamilya ni Tabuhara kung bala magapasaka sang kaso. Sa katapusan nga balita lokal, gina-activate na sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo ang pagpapatigayon sa border checkpoint sa palibot ng probinsya. Sunog kay Police Lieutenant Joseph Cadalogo, ang spokesperson sa Nocpo, inikabahin sa security plan sa Nocpo para sa Mascara Festival. Kagdugang pasining nga target man sa checkpoint nga mapunggan ang pagsulod sa illegal nga droga sa probinsya. Sa karon nakalarto kag aktibo na mga border checkpoints sa syudad ng Cabancalan kag San Carlos. Nagalaom naman si Catalogo nga sa masunod nga mga inadlaw magapatuman man sa checkpoint sa iban pang mga lugar sa probinsya. Sa balita, una sa aksyon! Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time alas 6:20. D3 Biofood Supplement maka-aksyon na kung sa pagpabakod lang sang resistant. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with Mayong gabi sa mga netizens nga nakatutok sa aton sila nga pagpangalagad, and this time action naan Happy Mascara sa aton sila mga ka-action mo ka very soft. Happy Mascara. Ikaw ba action naan kan tabi ang ni Darren Espanto. Mascara alam mo na mga portion or anong kaya mo kantaon. Sige. So happy Mascara, no? So 5th day na kita sa katon sila nga celebration. So far so good action naan. Wala kita sa mga reported nga mga incident related sa Mascara Festival. So, enjoy lang sa atin sa mga turista kag mga bakulod noon nga nagalagaw-lagaw subong sa mga festival sites. This time, balikan natin sa comment section sa atin sa mga pagpangalagan. Check natin kung sino walang presenta karon nga Wednesday night, mga ka-action. Sige, good evening lang kay Ma'am Elvira Hilogo, kay Inday Blaza. Si Ma'am Inday Blaza, lang 50 pesos ang load. Hindi agad galo kinang lang. Wala agad ko PM action an. Sige, ipanghatag tayo ito sa Ma'am Inday Blaza. Ang nadaugan niya nga what's in the box na scotch tape ang ano. Sige, thank you so much kay Ma'am Diding Alojamento. Good evening kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso. Happy Mascara Festival. Si Sir Ray Flores Baryoga, ka-very active. Active. Ka-very energetic. Si mo kay Action Dale. Ngaw. Ginahapo ko bala. Ginahapo ko bala. Siguro kung ginahapo, kaga-active ka, kaga-energetic, ang imo nga tingog. Feeling ko, mo, tanala ka na pero may char. Maganda basta wala ko nakapangape. Kulang. How much more ko nakapangape, no? How much more ko nakapangape? Yung mga piggalat. Grabe. Happy viewers sa aton nga 12,000 viewers sa mga gabi. Thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor.
Sige Sa pagpadala na ko ng mga messages nyo kay Tamyawon ta sa bunga gabi. Now na. Sure. Yeah. So, by the way, congratulations sa aton sining mga 20 traffic enforcers nga nag-participate sa aton sining competition para sining mga dancing traffic enforcers subong Mascara Festival 2022, no? So, may mga kita ang introduction ana mga nagdaog before naka-join ni Wat, no? Wala pa results so far kag buwas pa kan mabalaan according kay Action Eden Aboso. Bao si Mother Wilma kaginagaya pa sa paghambal ko nga may mga nag-intra gali mother nga mga mga babayi blahaw. Kilala mo na ang famous na mga lady traffic enforcer. Basta niwango na siya nga. Usually dira sa Station 6 na sign. Oo. Nan. Ala siya Kita ko kay na siya. actionan. Daw sa to siya sa mga crowd favorite. Bantayan nato na kung sino ang mapilian. Kay, asano gani ang, di ba elimination so Yes, elimination. So, 20. So, i-trim down din sila. May semi-finals. And then, final round. Ang final round sa 19, October 19. That's Wednesday nga adlaw. So, bali sa highlight, ma-perform pagid sila. 19. Balik mo siya sa 19. Sa Yun, 19 na muna ng may baluan pinakafinale. gid kung sino ang winner. Okay. Ang champion actionan. And then, pagka highlights ang mascara, ma-perform Hindi na si, siguro. Depende. Oo. Sige. Sige. Si Mama na Sinoro, good evening. Mayroon nga pag-monitor, Kag salamat, Gid. Sige, ikaw naman. Yeah, so sa mga ka-action natin, by the way, congratulations man kay Efren Bata Reyes. Daw nga napaslawan siya actionaan. Sila sining semi-finals knockout round sa mga 64 players. Still, man siya, may napamatud-an na siya. Wala na siya dapat pasang pamatud-an pa. Yes. Oo, pero lingaw-lingaw. Lakag syempre, pila naman iya nga edad. Mga 67 or Diyan na 68. isang tao. Diyan na isang tao. Kumbaga, veteran ka na. Oo, kung nagatigulang kang imo sining nga capacity no nagahuyang, Yes. reactionan. Isa na naman pa nakisa ka everyday gina-exercise mo na nga buluhaton, be. Pero may changes gina siya. Importante daw dili mga taga Bacolod, especially sa mga shoppers dila sa may SM kay nasaksihan nila Yes. ang aton sining billiard legend isa ka Pinoy si Efren Bata Reyes. Ikaw to nagsalot ka man ta? Actually, meron ako to sang kilala nga nagalanto action ng show siya tong nag-feed. Shout out na daw siya. I-shout out na pwede naman sa gruma shout out. Yeah, shout out lang kay Judge Mavin Maharukon siya. Action an nga naglantaw attorney. gito siya. Okay, attorney Yes. Mavin Maharukon siya kakaron judge dito siya assign sa may Banwas ng Ilog. Diba? Sa mga muna nila nga mga batch do bata pag iba na si Efren. Kaya yung contraction makabilib lang tao kay 15 years old. Pero miyembro siya sang Philippine team when it comes sa billiard nga sports, no. So learning experience para sining 15 anyo. Syempre may na-learn man siya kasi syempre may mga international competitions man sila. Dako ginaya nga sa iya advance si Action Deal kung mag-intra sa mga other competition nga na pwede kuya ang aton nga champion naton sang una. Di ba? Basic pa lang pagka the next ako naman. Sana all. Kag syempre action damo pa to balantayan buwas kay buwas 32 na lang ka mga players ang maghahampang tungtod sa championship. So far wala pa sang schedule. So muna siya ang balantayan ng action sa Facebook page man sang Bacolod Home Foundation, of course Action Radio, kag sa First Mayor Albi Benitez Tenbo Billiard Tournament nga Facebook page. By the way, good evening dila kay Ma'am Nida Bellote Olarte. Taga din siya action taga Bahrain siya. Si Madam Nida Bellote Olarte. Consistent star sender sa akon nga page. Wow. Baka naman. Standby. Sa balita.
Kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Negatibo sa drug test si Senador Robin Padilla matapos voluntaryo nga nagpaidalam sa drug test sa may PDEA headquarters sa may siyudad sang Quezon kay ina sang agam Miyerkules. Ginpahayag ni Padilla ang pagpaidalam sini sa drug test ang angot man sa ginaduso ni Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers nga magpaidalam sa drug test ang mga aktor antes nga makakuha sang proyekto. Ginpahayag sang senador nga nagaupod ini sa panawagan nga maproteksyonan ang pumuluyo sa peligro sang droga lakip na diri ang iya sining mga kaupod nga mga artista. Pero suno kay Padilla ang drug test ang dapat hindi mandatory. Ginpahayag pa ni Padilla nga dapat ang mga opisyal sang gobyerno ang mumanang ipaidalom sa drug testing sang sa mga artista. Nagpromisa sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga solusyonan ang climate change sang mas responsable kag mas sustainable. Sa pagpumulong-pulong sa Presidente sa pagbukas ng 2022 Department of Environment and Natural Resources sa DNR Multi-Stakeholder Forum sa Diamond Hotel sa Manila, ginpasiguro sini nga ang dunang manggad kag pag-adapt sa climate change ang nagapanguna nga national agenda sa iya administrasyon. Suno kay Marcos, importante nga inisyatibo ang forum bangod ang issue sa climate change hindi lamang issue of the day kundi issue of our times. Palayag pa ni Marcos nga ini nga problema kinahanglan sang bulig kag paghangop sang kada individual sa bilog nga kalibutan agud nga maka-mitigate kag maka-adapt sa climate change. Nagsaka sa 153% ang kaso sang measles kag rubella sa pungsod Pilipinas subong nga 2022 nga naglamot na sa 450 humalin Enero 1 tubtob Setyembre 17, 2022. Ining mataas kumpara sa 178 ka magkaso nagligid nga tuig sa parehas man kapanahon. Ginpahayag sang DOH nga kalabanan sa mga kaso sang measles kag rubella na record sa may Calabarzon nga may 70. Ining ginasundan sang Central Visayas nga may 61 cases kag National Capital Region nga may 47 cases. Sang Martes, nagpaandam na si DOH OIC Maria Rosario Verhering sa impending measles outbreak sa 2023 bangod sa manubong nga complete immunization coverage sa mga kabataan. Sa record sang Department of Health, malapit 3 milyones ka mga bata sa Pilipinas ang wala pa makabaton sang 2 ka dosas sang measles vaccine. Action Radio Philippines Standard Time na 6:31. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Oktubre 5 tuig 2022. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense Release. Tag-Action Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.